komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, magasunod, kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:20. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by 4TD. Huwag hayaang bitin sa vitamin D para hindi bitin sa immunity. Kung may tanong, message 4TD on Facebook. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes, ika-14 na sa bulan sang Agosto tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan kabayontan nga oks lang kita sa aton sining pagsinalayo sa sining adlaw sang Biyernes. Pero still sa gihapon ang pagpamahog sang COVID-19 ang yara sa gihapon sa mga kaaksyon tadira kung anong ginapatuman sa mga LGUs sa natungdan-naton nga mga lugar. Dapat lang nga magpati kita, sundon ta mga kaaksyon ang mga health protocols nga ginapatigayon sa mga banwa kag syudad, including ng Bacolod mga kaaksyon. Kay bao do hindi mo likawan gid ang COVID-19. Kadamo na sa mga lokal nga mga kaso diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag bisan pa sa Negros Occidental. Sa kinandan, magainop na rin kita, tubtob kita sa takna launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters.
Kalakip man ang aton sining nga mga balitaan gikan sa News Center sang Aksyon Radio Bacolod plus ang aton sining nga mga local and national issues pag by time dalon taman diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa mga kabaranggayan kag kapurukan? Kahimos na kita palanyagahon kung wala pa paghimos na kay dugay-dugay tig-irigma na, no? Tig-palanyaga na. Kalakip man sa aton sining nga mga kaaksyon outside sang syudad sa mga banwa kag syudad man sa probinsya sang Negros Occidental. Kalakip man sa oriental side mga kaaksyon. Sa oriental tong pinaka-latest nilang report may anom silang positive sa sining adlaw. Dari sa aton karon pa ni sa hapon mahibaluan ta mga kaaksyon based sa report sang Department of Health Regional Office 6. Sa mga kaaksyon ta sa bugos nga Region 6 kabayon ta nga okslang ang aton sining nga pagsinalayo. Sa kinandan ako ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial iga balita ni Aksyon Eden Aboso. Emergency room sang Talisay City Health Office, GSO kag Bids and Awards Offices temporaryo nga pasiradan umpisa subong nga adlaw. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Artay Hupon, Vice Mayor Elcid Familiara nagapating ang paggamit sang anuman nga sahi sang face shield bilang proteksyon batok sa COVID dapat nga i-konsiderar. Availability sang supply isa pagid kadako nga problema. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, Captain Leo Estopa, balik hipe sang Police Station 2, samtang Major Sherlock Gabana, destino temporaryo sa admin office sang BCPO. Sa Nukpo naman nga balita ni Aksyon Brian Morden, El Top Caravan Patigayonon sa siyudad sang Bago sa Agosto 19 kag 20. Sa patrol nga balita ni Aksyon Alvin Graba, pila ka mga drivers kag pasahero pabor sa paggamit sang face shield. Kag mandatory nga paggamit sang face shield diga patuman sang Philippine Coast Guard Negros Occidental. Samtang may balita man kita sa dili lamang madugay sa national. Samtang sa mga out-of-town reports naman mga kaaksyon, sa Dakbanwa sang Sagay, isa ka persona dakop sang Sagay City PNP, pagi sa warrant of arrest sa kaso reckless imprudence resulting to homicide. Samtang sa syudad naman sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotiv, AD Gotong Manufacturing Corporations, tag-iyasang tanker truck blatong rakabunggo sa waiting shed nga nagresulta sang pagkautod sang tiil sang isa sa mga biktima, nagbayad na sang danyos. Samtang sa balita naman sa Central Negros, igabalita ni Aksyon Percival Villamor, 21 anyos nga lalaki dakop sang Bago City PNP, pagi sa bypass operations. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon ang Defensor Dugay-Dugay. Ini may kang tanan sa SWS survey, 79% sa mga Pinoy nagpahayag nga mas naglala o kung naglala ang ila pangabuhi subong nga tuig ikumpara sang nagliligaw.
Expected naman nga daan na. Normal lang nga sitwasyon tungod sining COVID-19 lang. Samtang PhilHealth ginsuspend ang controversial nga interim reimbursement mechanism. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa dili lamang madugay sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Mahina ang kalaban. Sige, sa mga kaaksyon tadra via Facebook Live, mga kaaksyon, ipadala lang ninyo sining mensahe, ha? Karon dugay-dugay hatagan tanay talupangod mga kaaksyon sa aton sining pagpangalagad. Sa aton sining Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. Plus ang aton sining mga kaaksyon nga yara sa website ta, nagatutok lang sa aton sining balitaan kag pagbasa sa mga ginapang post naton adlaw-adlaw dira sa www.aksonradiobacolod.com.ph kag sa aton sining mga YouTubers sarang man kamo dira nga maka-check-in sa YouTube naton para sa dugang sining kasayuran sa pagpangalagad ta sa Aksyon BBB. Ayos? Sige daligid lang ni mga kaaksyon, standbyan ay kay matag ta pila ka mga commercials sa aton sining pagpanumbalik sa dili lamang madugay. Sunod-sunod nang mga balita ang inyo sining mabatian gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa inyo na Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon na kay mahatag tanay pila ka mga greetings sa mga kaaksyon ta. Kay SG Villar, sir, pakiabot naman po ito sa DSWD. Mga hinaing namin sa SAP beneficiaries na nakaregister sa relief agad kung matatanggap pa ba namin ang second tranche. Maraming salamat po, Bacolod City, Takuling, Negros Occidental area po namin. Ayos, sige. Ipa-check ta na mga kaaksyon kag no ang relief agad bla ni hasta subong daw ay pagidyado laban sa tunawhaw. Ay huugid. Kay Jocelyn Liboon Dispoho may lang pag pamati, monitor lang si Jocelyn Liboon Dispoho and kay paring Edwin Pinida may lang pag pamati, no, Sir Edwin Pinida. Thank you so much, Gid. Kay Joseph Pacifico, may lang pamati dira sa Mayor's Office sa Banwasang San Enrique. Kay Kathleen Tabares, Veronica Tilanas, Banji Gomez, Carla Selva, kag Ramil Haro. Good PM lang, no? And likewise, kay Merly Bustilio, may lang pamati man. Kag Maria Luisa Artisano Iligan from Barangay Bata. Good PM lang, no? Alex Puentes, may lang pamati. Kag happy listening lang sa mga iba niya nga mga kakilala. Kay Veronica Santillan Manukan, good PM lang, monitor sila, no? And sa kay Philip Lorente, good PM lang halin sa Barangay Minuyan. Tamyaw lang dira sa Barangay Mansilingan, Mr. Rodi Agsam Cathedral, no? Si Arlene Ong, may lang pamati kay Sintos Surada Rose. Nagapabalo lang sa amon lubong, okay, diri sa August 19 sa San Enrique, no? Jocelyn Asibita Ulak, good PM lang. Kag kay Legi Villares Archibar, may lang pag-monitor, live na live si Ramon Caglosi Archibar. Thank you so much, good sir and ma'am. Halin sa kay Legi Villares Archibar ang pagpanamayaw. Kay Elizabeth Malaka Gamala, good PM lang kag kay Bea Jonathan. Ayos,
Sige sa kay Sherlyn Oro Javier, may lang pagpamati, kag kay Zet Alunan, watching in Hong Kong. Ayos, thank you so much, Zet. Kay Marlene Diaz, good noon. Thank you so much, good Marlene Diaz. And Clarice Bindol, good PM lang. Kay Chirek Drasa, Quezon City, Metro, Manila. Thank you so much, good sa inyo sining pagpadala sa inyo sining mga greetings. First batch pa lang ina. Karon dugay-dugay, dugangan tayo na mga kaaksyon. Daligid lang ha, kay mahatag ta pila ka mga commercials. Balik lang ta sa diligid lamang madugay. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piliga. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:37 ng oras, 11:37 na mga kaaksyon. Sige, karon dugay-dugay matimo-timo na tasang palanyagahon ta. Pero may tilimuon tayo ha, no? Ang iban sinin nakatapos na gid man, ang iban gahimos, ang iban ga pangita pa, no? Para sa complete nga management sa inyo liver detox, mag-Detox 500 capsule kada adlaw mga sa iluhan tanang mga balita nasyonal, unahon tanay ang balita gikan sa News Center upod kay Aksyon ang Defensor, no? Si Aksyon Eden ma-report dugay-dugay mo. Ini may kang tanan sa SWS survey, 79% sa mga Pinoy
nagpahayag nga mas naglala ang ila pagpangabuhi subong nga tuig ikumpara sa nagliliga. Given naman na kay ti tungod sining pandemya or ining pandemic nga COVID paryente ni 19. Ay porte. PhilHealth gin-suspend ang controversial nga interim reimbursement mechanism kag update sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sang mga balita gikan sa News Center upod kay Aksyon an Defensor. Aksyonan mayungod to. Aksyon Rex, mayong udto kag mayong udto man sa aton mga ka-aksyon. Unahon naton ining angot sa ginpagwa man nga result sa nga Special Social Weather Station sa 2020 National Mobile Phone Survey Aksyon Rex. Kaya kung sa diin, 79% sa mga Pinoy ay nagpahayag nga mas naglala ang sitwasyon sa ila pangabuhi kung ikumparar sa pareho man nga panahon nagligad nga tuig. Expected na gid man aksyonan nga mo gid man ang madangatan tan nimo ikumpara na kaliligad nga tuig bla. Nga mo man gyapon nga period ni subong yalin pag tungkaaw sang 2020 ay sus sa pagkabudlay nga pagpangabuhi daw ma-resign ka mo. Sa pagpangabuhi, oo, nga muning sitwasyon ba, hindi kay sobra mo. Mag-resign ka man. Di wala paugat ka kung may kaladtuan ka pa Actually, Rex, muna, ang 79% nga na-record, subong Hulyo 2020, amo ang ikaduha sa pinakataas nga na-record sa SWS survey. Tungod ang figure nga ini, ang nagasunod sa record high nga 83% nga na-record naman sa bulan sang Mayo subong sa gihapon nga tuig or 2020. May 12% ang nagpahayag nga do wala lang sa gihapon do normal lang amo lang gihapon ilang pag sinalayo kumbaga do kung anong ila usual nga pagpangabuhi do wala gid sang pagbago. May ara naman sang 8% ay nagpahayag nga nag-ayo ang ila nga pangabuhi nagsaka ini sang 2% Aksyon Rex kay nagligad is 6% lang ini siya isubong nag 8% na. 2% gid ang ginsaka no? 2% gid ang ginsaka. Ang SWS ginpatigayon ini Hulyo 3 tubtub 6 ang respondents diri is 1,555 ka mga Pinoy. Nga nagaedad naman na 18 pasaka. Sa iban pa naton nga balita Aksyon Rex, gin-suspend na sa PhilHealth ang controversial nga cash advance system sini para sa tanan nga hospitals bangod sa nagapadayon nga investigasyon sa ginaligar irregularidad sa ahensya. Kaya nung matabuya sa utang nga PhilHealth da? Amuna ang problema pagid subong Aksyon Rex. Pero may statement man ang PhilHealth tungod nga ining ginhold ang interim reimbursement mechanism o kun IRM para nga magpatigayon sang evaluation sa system kag resolbahon ang pilaman ka mga issue. Kay di ba nagasigi-sigi subong ang congressional inquiries and even gani sa Senate may issue man sa gihapon sa controversial na mga nagginuha nga mga anomalya nga nagpalibot sa sining ahensya Aksyon Rex. So ginpromisa diri sang PhilHealth nga magapangita sila sang paagi para mas mangin responsive ang IRM sa kinahanglanon sa healthcare facilities nga apektado sa COVID-19 pandemic. So possible sinigro Aksyon Rex ang ila is i-evaluate na nila ang ilaman nga system agud nga mas hoping nga mas mangin responsive na sila sa mga masunod. Kaya diri sa aton nga problema pag gani ang Corazon Luxe na lang diyo example ang Aksyon Rex. Oo, good luck sa PhilHealth, good luck sa mga gatubang nila man sa mga inquiries kay daw sila subong ang sentro sang tanan. Oo. Oo, tiduwagin. Sentro sang balayaran, sentro sa isyo. Oo. Ay, daw kadamo lang sang ginapangatubang, no? Hindi na nato yung head sang PhilHealth. Nga nagpahuway. Nga nagbakasyon medical sa leave iya sila na ya. Ma-medical leave siya ko na danay.
Pero do may ara to sang duwa to I think ang mga senador nga nag-push gid nga pwede ka malang maka-participate via online. Hindi ginasaya ka ligwada kung hatagan igtalopangod ni kag-imbestigahan. Kuang ginasa mapilitan nga magsabat sinaksyonan. Diba si kung ginabarinahan patong utok kaya blaling nga muning inugsabat mo ha? Muning imo nga muning imo i-plastar. Muning ang ipamangkot naman sa imo sa una. Grabe. Di mabalaan aksyon na Rex kung magwa na kag may pasapasa na lang nga pamangko taw kag dragid magwa man ang iyang maalam nga sabat. Ang taon na. Sino ganitong chief sang si Morales to? Okay. Sige. Dili na kita action Rex sa pinaman ka mga nakuha naton nga information COVID-19 cases sa bugos nga kalibutan. Unahon naton for world case 21,080,357. Amo na ni ang kabilugan nga record sang kaso sang COVID-19 sa bugos nga kalibutan. Ang napatay is 754,467 nga may recovered nga 13,911,414 kag ang aktibo diri Action Rex is 6,415,476. Diri naman sa pungsod sa Pilipinas, ang kabilugan nga kaso is 147,526. Ang bag-o 4,002. Ang active naman is 74,713. Ang recoveries is 70,387. Kag ang total ini siya pero ang bag-o nga recoveries is 1,403. Ang sana napatay naman niya sa COVID-19 sa Pilipinas nagsaka na action Rex sa 2,426 matapos nga dadugangan ini sang 23 ka mga napatay. Sa Bacolod kag Negros Occidental, ang Bacolod naka-record sang bag-o nga 15 ka mga kaso pero ti ang total sinisubong pila ng Bacolod gani? Base man sa available nga data nga ginpagwa sa nga Bacolod City PIO is 421. 421. Yes, Action Rex. Ang bag-o 15, ang recovered 115. Ang active nagapabili nga aktibo 297 kag ang napatay is 9. Ang sa Negros Occidental 6 Action Rex ang subo kay dula gid sila sa gihapon ang ilang ang ilang mga total pinakauligid as of August 12 pa Action Rex. Amo to ang pisan gid sila no. Amo to ang ginisip ni Action Marman kay may items actually amot pero August 12 pa. Ginasulit gid na sa taga Negros Occidental di nyo lang pagitugyan sa LGUs ninyo nga mag-post dira. Dapat pangkabilugan mayara man recorded ang Negros Occidental pila blang kaso as of kahapon August 13. Amuning total sa Negros Occidental. Tapos pila ang asymptomatic, pila ang kapos man lang na siguro i-collect na basta online man ta subong pwede man lang gani kapadala gilayon ang mga LGUs mo kung may control lang ang probinsya galing kayo pamatyagan ko ay gid amo na gani Action Rex wala gid Japon niya wala update daway ka punya sa probinsya blang pila ng kaso sa probinsya kabilugan tanan pila kaysa idalom na parehas na sang Bacolod. Isa lang ang Bacolod actually mo. Mensindihan taman pero pila malang nakanahot na kabanwa kag syudad. Nga kapos malang na through Facebook. Pag online sila, piho na. Mabalaan na dayon. Masend Action Rex. So, muna Action na Rex. Sa Western Visayas, may kabilugan nga 2,519. Ang additional naman kahapon is 110. Sa diin, may active case diri nga 1,320. So, muna ang update pa nato Action Rex. Balita gikan sa News Center. Una sa balita una sa Aksyon, Aksyon ang Defensor. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Aksyon ang Defensor. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod, Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:49 na 11:49 na mga kaaksyon. Sige, pagtutok lang sa aton sining mga balitaan ha, kay hatagan tanaig talupangod sa diligid lamang madugay diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Katuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Mangisayod tanay pila ka mga drivers kag pasahero pabor nga magamit sang face shield. Kag mandatory nga paggamit sang face shield diga patuman man sang Philippine Coast Guard diri sa Negros Occidental. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex, kung seguridad ang paghahambalan, pabor ang pila ka mga drivers kag pasahero sa mandatory use of face shield. Kay na Aksyon Rex, aton ang aton sinigagin istorya, duha diri ka driver, duha ang pasahero kag sumungman, duha ang mga empleyado nga sakay man sa salakyan di pasahe. Kag ini sila Aksyon Rex, suno sa ila kag aware man sila sa dugang pagid nga seguridad para sa sining ginaatubang naton nga pandemya, rason nga kay nagin pamangkota sila kung bala nakabalo sila sa dugang requisitos nga ginpagawa sa Department of Transportation sa mga drivers and passengers nga magasakay sa pampubliko nga salakyan. Kay na Aksyon Rex, base man sa pahayag sang anom sini ka mga persona kag suno sa ila. Sa nono ni gani ma-start Aksyon Alvin? Buwas nga adlaw masugod ang mandatory use of face shield. Buwas ng adlaw. Oo. Bali August 15. Kag sa pinaka-latest nga report sang DOH, wala man pilitay kung ano nga brand na sang face shield, di ba? Ina mayara nga close ang agtang mo, mayara open sa agtang mo. Aksyon Rex. Basta importante nga magasuksok sang face shield ang mga concern nga mga tao nga magagwa sa ilatag sa ka mga puluyan. Yes, Aksyon Rex, amo nang pinaka-the best da, kay wala na kung nanong kay may iban to nagambal ang isa dapat may garter. Oo. O may ara man may garter man. O ang face shield mo ba lang may garter nga ginabutang may foam sa agtang face shield. Hindi na importanteng garter. Ang garter ya sa mga brief lang na ginabutang, no? Bisan ano lang na da, basta mabutang mo sa ulo mo nga face shield, Aksyon Alvin, no? Yes, ang importante da nga inang may ngalan bala nga facial daw mo ginang primero nga ginkuan nila mo inang may ngalan bala sa tubang. Tapos inang may foam sa agtang mo nga daw close sa Aksyon Alvin daw mo nang hambal sang taga Department of Health kahapon nga amo ginang required nga facial. Pero ang pagkagabi do naglain naman ang tono nila bisan ano na lang nga facial da basta may tabon lang ang mata mo. Nga ano na lang diferensya sa mata? Amo nang ginapamanggot ko man anong ginakadlo kanila kay siling nga may mga primero daw itabunan ta man lang ning ilong ta bata ni kag sagang ta dugay-dugay pati agtang na. Di man. Pati mata na daw ay nano na lang daw pamatyagan ko daw negosyo na gid ni. Gani man. Okay ba kun muna iyang ang supplier pa sang isa na ka-official, tambot ko isa lang ng supplier sina. Buti na nagalin na. Gani man. Hindi man na sa ilog nagalin. Hindi man na sa ilog, no? May araman na siguro Aksyon Rex ka diri man gini mo. May araman gikan sa Manila. Pero ang ginapresentar una, dapat amaning gamiton mo. Ikaduha, subong niya, bisan ano lang, basta may tabon. Importante da. Nga may tabon lang ang kalimutaw mo da kag mata man ang gurong ginatabunan da. But na ano pagid ng kuan sang facial na. Gani man, may ara pagali iba niya nga ginapost sa mga Facebook karon. May ara iya face shield pero imo sa kwan bala galon. Inang sa tubig sa mga water. minerals. Nga makaigo sa ulo mo mo nang ginaobra man nila nga face shield subong galing kiti ang ginhawa mo ya sa dalom lang na makadto.
Ni man, ati, amo lang gid na. Silinggan nila, may ara pa iba niya nga nagbutang sa Facebook ya. Iliya mayo niya, kay kung mag-ulan, hindi pa mabasa ulo mo. Ano ang purpose ng facial daw? Ang purpose, gina-explain man na kagin-action Rex, no? Purpose ng facial, at is dugang protection para naman para sa ila. Actually kagina ginpamangkot Para sa ila ang ano? Para sa ila seguridad. Muna? Oo, para sa ila seguridad. At siyempre kung basin pa lang may naka-istorya sila galapta abi, especially ang laway at hindi nila matagsik sa mata mo? Matagsikan sa mata. O basin pa lang ang kabangdanan abi sang local transmission. Kagina ginpamangkot sila ti ano sir pabor kasi ni. At kung sa seguridad ang paghambalan suno sa iya, pabor kami diri sir. Uy, matuman na lang na yung ultimong tao. Oo, maning pila ka mga reaction diri action na Rex on the part man gani isang jeepney driver. Ti sir ano? Pilagi daw? Action Rex? Pilagid. Oo, gani no. Pilagid ang masunod sini. Pilagid do kabay pa. Bisan kabay pa tanan nga magsunod sini. Basta ang hambal sang DOH, minano nga klase sang face shield, okay na. Parang bisan pa ano, may tabo na pati agtang mo. Pati agtang mo, may pati tabo mata na mo. Oo, tapos halos bilog nga face, bow face, short guya. Tuod no, may bilog nga guya pagid no? Oo, at isang bilog mo nga guya, matabunan. Kundi, may face mask ka na. May pag kuha mo na sa shield. ulihing adlaw na, hindi ka na makilala, kaya nagpalang lapsi ka na. Kagina yung reaksyon ganito sa ibang action Rex. Kasi niya, kung init na gani ang pagsuksok sa kuan. Mas? Pagsuksok sa face mask, kuan na siya ng init na, then how much more kung dugangan mo pa sa facial kundi init na gid. Pero may babae man og pamangkot ti ma'am, ano pabor kasi ni ma'am. Kung sa seguridad diya paghahambalan, okay gid kami sini. Wala naman sila sang may mahimo kundi wag isla mahimo kung amo nang kasuguan kagamo nang tulumanon mo di tumanon mo na lang. Yes, aksyon na Rex, no? Pero sa prangkang istoryang facial dito paama na lang ni kun lantawon mo. Iti way gid man niya magwayas ang primero mo nga dapat proteksyonan tang aton sining mata. Alang proteksyonan taning agtang ta, no? Ani man may nag-text sa akon diri Bagulang nga no. Negosyo na iya, sir. Dudamo lang na bala no nanong dason na PPE sa mo ning ginakulbaan ko gid malupad kani sa bulan mo. Dumduman ko nung ginambal ni Aksyon Eden. Bali Aksyon Eden, kung may face mask ka, may face shield ka, plus ang PPE, at kulang na lang yung ka astronaut. Gani. Amo na. Gani man. May guantes ka na. Ang dason sinang ginapiho kong guantes, sina Aksyon Alvin mo. Base mo na may madason. Kung may ara ka pa guantes, ang dason naman sini, at mambalyan sapatos mo, butangan man tabon. Amo nang pinakamabudlay gid sa tanan bak nga sinunang ng mga yorkoter sina. Ani man on the part gani kagina sa mga ginpamangkota. Sila sir wala man kita sang may mahimo kundi sundon ta or else dakpon kita. Ambot kun way pa man sang naghambal nga dakpo nang wala face shield mo. Nagpagwa na ang mga otoridad ta. Ay man pero kagina may driver to kagina pabangkot ko. Di ko nagka-motor ka bi ma face shield ka. Ina pa na, abi ko mamotor ka, ma-face shield ka, di nakagapara sa ako ng Action Rex, ginadumdum ko, motor ko, ma-face shield ko, di ayan mapalid yung face shield ni. Pila ka porsyento na nagamotor diri sa Bacolod, kag Negros Occidental. Kung nagamotor ka, ma-helmet ka, ma-face shield ka pa? Dugang pagid. Ay, ho. Di may mga helmet kung kaysa nga wala na yung kristal, ang tabon, di ba? Open siyang imo nga mata. Di okay na yung face mask kay pwede matabunan bisan ano panadra. Pero ang face shield, amo nang problema kay base kung magdinak panay blood, akop ka, wala ka face shield. Kaya tinaw pagbutang mo sang face shield kay naka-helmet ka. Pero open ang helmet mo. Sa Aksyon na Rex, gintilawan ta na, 3. Actually, nagtilawan ko si Action Rex. Nagtilaw ka? Gintistingan gali rather, no? Gintistingan ta. Okay.
May face mask na, nagsuksok pa kita sang face shield, may helmet na, ang imo helmet, yun butang, kundi ang helmet, may ara pa niya plastic, silbing may shield siya. Inang para sa hangin, bas mata? Para sa hangin sa mata. Kasus ka perti ka init. Laban eh. Init gani nga, way katabon sa baba mo, helmet lang, init na gani. Yes, Aksyon na Rex, isa pa na, no? Paihan on the part sa mga drivers, kag pasahero, kung isa sa majority, ang majority nga nagambal, basta sa seguridad nila, okay na lang. Wala na choice sila, Aksyon na Rex. Kung sa bagay, kung magsunod naman lang iban, way ka man choice nga, hindi kaya mag-face shield na, kundi ma-face shield ka na lang. Ano pa yan? Importante dang hindi tapaglimitan nga, amo lang na nga disenyo ang face shield do. Kaya daw, isa lang suppliers na kay Plarihas, tanan mo. Di man? Daw, matyaga mo do, negosyo bla. Actionaries tuhod din na. Ay, importante na ka-social distancing kag face mask lang kita kay minano ka protection sa ilong tada kag bata kag mata naton kung wala social distancing amo nagyapon. Amo na ang social distancing kag naka-face mask lang okay na tas na dapat. Yes, kagang proper hygiene para limpyo gid katama kag malikaw gid sa sa pagpamahog sang pandemya o sang COVID Action na Rex. Ari pagid siling ni Bobby Munoz so siling niya kung naka-eyeglass ka pa abi. Sakto na doon kay may eyeglasses ka pa na butang mo kay may ara iyaga motor yang hindi ga eyeglass kid kay do hindi ka saho bla. Apat na tanan. Apat na. May face mask ka. May eyeglass ka sa earth ba? May face shield ka. Ang sakit pagidya kay ang imo helmet, kay kung gabiyahe ka, alang-alang ibutang mo pababaw, kundi mapalid man ang helmet. Kinanglan, may padalo mo pagid. Apat gidya, tanan Aksyon Rex, sinit na gidya. Okay lang ni day, Aksyon GM, kag si Aksyon Juricel kay... Why ni kwan sila yung face shield dyan? Kaya okay man lang ni sa ila, gyapon niya mo. Okay lang man sa ila ni. Mag-face shield, may face mask, may Ray-Ban, o kunanti para day butang sa ilang matabla. At least para lugang abing protection. Ano pagsulod sa helmet kung may face mask ka man? Kasulod na gyapon? Makasulod sa gihapon Action Rex, kamangay siningin usar tang face shield. Pinasahi nga klase nga face shield. Di makasulod sa? Makasulod siya. Galing kay kung makasulod siya, kung di panaog mo helmet. Mapanaog mo helmet, sakit man sa ilong. Kay kung di daw ang style sang akon iyang face shield, daw half lang bala nga ang face shield daw antipara type, no? Ang iya sining holder. Mami ko lang taon si mo, no? Makon mo na yan, daw robot ka. Ambal gani sang taga dalom kung magsakay kag magsuksok ko sina. Gambal ya sir. Ang itsura mo sir, kulang na lang yung PPE, pwede ka nakalupad sa babaw ya. Dito na mga muyo ng PPE Bay lang ng PPE sanay da. Aksyon na Rex, no? Dalang tanay kutob sa face shield kay bao hugid. White up choice kung na mo nang kasuguan ta ti tumanon ta pero ti bot sing ganon ang aton sili kabubuton ga pamalabagid kun tani, no? Yes, Aksyon na okay Rex. Na ng face mask kung ako face mask kag social distancing okay na na. Goods na. Hindi na ni pagdugangan pa. Para hindi init, may isa to ka empleyado to kagina nga sunon siya, gaobra siya, pero kasakay man siya sang salakyan di pasahe. Siling niya, kabalo ka sir, experience ko, tutulang init na, dira pa lang yadaan. So init na suksok sa face mask, dugangan pa sinikay, nagtilaw ko magsuksok sang face shield, ay abaw init na sir, pero wala ka sang may mahimo, kundi obligasyon nila. Di ko magsakay kaya sa di pasero, dapat naka-face shield kagid. Okay, umpisa na buwas nga adlaw Action Rex. Dapat ipatuman. Ilang taon ta na bibuwas ko nano ang hitsura, nano abing matabo sina? Action Rex, no? Ilang taon ta ni di mamatian tabing mga reaksyon da? Ang reaksyon sang pila ka mga pasahero, driver, kag sumungman sang empleyado. Kamay ako noon mo, kagina lang yun, ako may bakalo. Paniguro na na? Paniguro na ka lang ito si tamay mo na kontak. Pabor ka nga, may face mask ka na, may face shield ka pa? Oo, pabor ka mo. Okay, siyempre yung pangitar sa kasada, kaya hindi ka sinugot lang ng mga tao, mga hindi ka kalala.
Tiga-tikap ni tatay ro. Buskan sinuta mo nga nagabiyay. Mo na nga mong disiplina mo sa mo. Ma'am, bilang pasahero, patuman na buwas ang pagsuksok sa face shield. Ano reaksyon mo ni? Okay lang, para sa proteksyon. May mask ka na, may face shield ka pa? Wala yan sir init. Di pabor ka? Kaya pagpatuman na ni buwas nga adlaw? Okay man sir kay para protektado man sir sa mga sakit Antuson lang sir nga bisan init Antuson na lang bisan init, Aksyon Rex. Muli ang pila ka mga reaksyon sa nga pila naton ka mga kauturan sa ato sini nga napamangkot man na kaina. Liton kita, Aksyon Rex, sa dugang pagid nga mga ang impormasyon. problema dan sakto maningambal ni Maria Ritzel Ipelo siling niya bisan ano mo na katabon ang virus di mo man na makita kag bisan sarado pa ng guya mo hindi man na makita tuod ang virus mo bisan din lang na sa matapik lang na siya. Oo, tuod na. Aksyon na, Rex, no? Way kita kabalo kundi may pili na siya nga dalang gumagi sa imo nga ilong dalang gumagi sa imo nga baba dalang gumagi sa imo mata. Ti karon ang dulunggan mo iya. Ugali, no? Ay, alain pag... Amo lang may rason giguro mo pas mapa Mars gid ta ni kun si Trexie Busillo pala nga mapa Mars na ta dugay-dugay. Batsag nila daw, ano ni? Gayuhom lang ta sining nga obra sang gobyerno tani mo na ano ni man. Tsakto na ni taning social distancing kag face mask. Ang lain pag Aksyon Rex pa, simbala may bag-o naman nga ordinansa. Ipagwa, dapat ipatuman pagsuksok sa face mask. Tibisan diin ka na lang, halos ang tao, may tabon na, may face mask pa. Grabe no, ano itsuray ha no? Gani man ang makilalahay lang kamuguro sang sakay mo ni kung dugay gid ka mo gopdanay pero kung bag-o lang kag daw hindi ka mo mag why ka mo permibla gamit Aksyon Alvin ti matingala gid kung sinong atubang mo sinong kilid mo kilala mo na. Kaga isa pa basin mo nunguhon ka do kilala ko man eh. Do ka bagul sino nga do kilala ko man eh. Dali lang kay Aksyon ta na yung facial ta no kag face mask. Kaga para ay kilala mo ko? Sino ka gani? Kaya nakasuksok ka face mask. Ayo kasadya no do makayuhom ka lang kung kaysa ni sang obra sang aton sining nga gobyerno. Tama na ron na. Sige. Sa ilo kita nay sa Coast Guard. Philippine Coast Guard mandatory man sila. Mandatory aksyon na Rex sugot nga iga patuman sa Philippine Coast Guard sa Negros Occidental. Ining mandatory nga paggamit sa face shield sa tanan nga mga maritime mga maritime industry, especially sa mga nagabiyahe. Number 1, iga patuman sa mga personnel sang roll-on and roll-off vessels nga mga biyahe padulong sa Iloilo, vice versa, the same from Cebu halimbawa to San Carlos nga magadulong kag magadala sang mga goods padulong diri sa Negros Occidental kag pagwa man sa Negros Occidental. Now sunod diri kay Commander Johnson Benjamin ang ini nga memorandum o kun memorandum circular nga nagagikan sa National Headquarters nagamando sa ila nga ipatuman ini buwas nga adlaw base man ini sa mando sang DOTR nga suno sa iya hindi lang sa mga salakyan di pasahe o pampublikong mga salakyan kundi nabahin na diri ang mga sakayan na pandagat bilang kabahin man sa ila sini nga maritime trabaho. Rason nga ang mando sini ni Benjamin sa iya mga personnel sa Philippine Coast Guard see to it nga ang driver sang mga nagadala sang pagkaon kun mga goods kaga iban pa katanan nakasuksok sang face shield regardless kung ano nga kasi sang face shield basta tuno sa iya nga may ara tabon ang ila sini nga guya kag agud yato malikaw man so dugang ka pagid diri ni Benjamin actually isa ini ka bagay kag pamaagi nga ma-minimize ang risgo sang pag-contact sang coronavirus sa isa man katao. Ari Aksyon na Rex ang pahayag ni Commander Johnson Benjamin. They are required to wear mandatory face shield aside from the face mask. May classification? Sir, when it comes to specification, dapat naka-cover ang imo the whole face, no? Yang sa may forehead mo, at the same time, andiri sa dalam sang chin mo. At the same time, dito sa may ears mo, naka-cover man na siya. Not really specifically nga daw ang antipara or daw
by blue. But anyway, ang gina-require lang na may maximum protection ka sa imong face. Basta importante, may protection lang sa imong guya, sir. Yes, sir. Kasi aside from the face mask, you still have another layer of protection munang face shield. Kasi may mensahe ka sa ibang mga wala pa nakabalo? So, the DOTR and the National Headquarters of the Philippine Coast Guard will strictly implement the mandatory of face shield, no, aside from the face mask. So, sa tanan pa, no, sa aton niya mananakay, especially sa mga drivers sa aton niya roll-on roll-off vessels, no, sa mga essential goods, no, you are required to wear face shield. And of course, sa aton mga shipping lines, no, please adhere to the strict protocols na ginapatuman sa aton Department of Transportation and of course Aksyon Rex ang kabahin sa pahayag diri ni Commander Benjamin. Balita reports ang patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:10 ng aton oras. Karon dugay-dugay mga mensahe ninyo nga ginpadala sa aton sining Aksyon Radio Facebook Live. Hatagan ta nagtalupangod kadamo sa mga reaksyon kag more or less ang kalabanan diri daw gid ga pabor sa official nga ini inugdugang ta inugtabon sa aton sining guyabwas nga adlaw, no? Ay ho. Patambukan nyo mayong gasupply sang facial para nga mas mayo pag ilang gios yan. Ay, perte, no? Sige, kantuhan taneng Bacolod City Government Center. Tamang isayod ta, we have Aksyon Artay Hupon. Ini may kang tanan sa palayag ni Vice Mayor Elcid Familiara. Nagapating ang paggamit sang anuman nga sang face shield bilang protection batok sa COVID-19. Dapat i-considerar ini availability sang supply isa pa kadako nga problema. Kagiban pa nga mga balita gikan sa Bacolod City Government Center. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Antes pa man Aksyon Rex nagbago kung ginligwat sa DOH sa ilang palayag parte sa face shield. Kaya ang latest subong bisan lang kuno basta makatabon sa kuya pwede naman. Kaya tinamo na nagreklamo matapos nga ang advisory sa DOH pagi sa damlag ng tumlang memorandum circular ng pagwa nila nga dapat ang may gid, ang may home gid nga makakover sa agtang mo ang dapat i-require. Pero lately before noon time may development nga nagpalayag naman ang DOH na pwede naman ang bisal anong nga type ko na makakover sa nawong mo. Timayo man ang kay dali lang sa ilaya. Pero mandatory Aksyon Art? Mandatory dapat may aragid kinailan facial. Ti kung wala ka facial, dakpon ka na? Wala pa naman doon dakpon pero ti sa DOTR yan na requirement kinailan magsakay ka sa pampubliko ng mga salakyan ma-facial ka mo. Ang guidelines galing or IRR silang instruction ambot ko nakadalat na sa LTO kag sa pulis ako na nang imuo nila bala may binaktanay kung ano matabo sila sa next. So, sa part niya ni Vice Mayor Elcid Familiaran, ang niya personal na opinion na mo sini. Sini nga face shield actually requirement bisan sa Bacolod City mo nga dapat magsulod ka sa government offices. Hindi lang kay face mask, sumong dapat may face shield ka man. Pero sila niya dapat bisan ano na type ini will do. Pwede na gamiton kay sila niya number 1 wala bot na medyo may kamahalan kag hindi masarangan sa mga ordinaryong taong iban sa pagbakal sini. Ang supply Aksyon Rex isa na sa problema especially ang ginagawaan sini sa supply dito pa sa bahin sa Metro Manila mo. Di may mga pagkulang na ganing sa supply plus pa sa masami na hoarding na gitimo sa mga negosyante once ka may ara sa ipagwa nga advisory ang gobyerno. Ang bali paganit pariyo bala sini
mga nagasakay sa motorsiklo, sila ang ila sila mga helmet, may wind visor naman na, naka-face mask ka naman. Kagang face shield nga, ambot na magkuha ng nubo lang blado, antipara lang, ano na ya, face shield man ako magtawag? Kambot ko lang paano na i-determine sa DOH kay may kabaligya mo na ako natagan mo na sa muna na short lang black sa legs. Tikon makabig na ton na doasta lang na iya sa ilong? Sa ilong. Actually, buo sa ilong niya gagwa. Oo. Tama na siya kalaba mo. Basi hindi ako pag-i-consider. Kaya face mo, face. Bilog mo din nga na wall. Ang dapat magkubihan niya. Kasi yung iba is okay man na, pero dapat hindi man mayara sa standard. No? Kaya isang primero, tisiling ko ba na gusto sa DOH matabo na mayara gid sa standard ang may foam ang gamiton kaginang nag-fit gid sa agtang mo. Sila niya kung mag-amo na yung sistema, budlay na na. Kagatulad sa nimo sa niyong paglantaw sa device, kuhan na ya, kuhan nila sa publiko, dugang na nga problema, kag masalaan pa sila nga may negosyo behind sila. Kung kapinto ko may brand, timay lang na niyo. Yung klaro, Aksyon X na pwede na, para na at least magamit mo sa liban, ang ulan na nga nagkamakal sa face shield. Galing tayo mo ay takamalo, basi karon sa hapon, lain lang naman nila, Blag. Gani, lain naman, Blag, ay may nagasolsol naman to sila, kag basi kung isa lang ni kakampaning ga-supply sang face shield ni. Isa pa na. Nga dobla rihas lang ni ngalan, sinisang may foam, Bla? Tayo siya pro kung ako yung pamangkutol, kasi nga hindi magkukahambaling biyak ni Mayor, yan mo sa Bacolod, kung ano mga regulation man posible nga mo on dire. Pero kung ako lang yung pambalon sa inyo, patulad na sa face mask, kaya yung mga clothing na face mask, gina-consider mga nisang city, kagwa nila gina-obligar ng tao, pabakulong magigkaradlaw sa surgical mask, kay ibang gani, huwag nagbakal, asin mas balay nila, face mask lang bakulong lahat. Damo na Black Rex, kaga silinyo, kung gusto gid, ang iba ni karon na mga pigado na gid, manita na lang silinyo isang disponer nga mayara sa improvise sila ng imoon. Nga pila ng presyo, aw? Itong suggested retail price, kabaysan DOH? Hindi, DTI. DTI gali? Silisang DTI, mga 25 to, kwan mo, hasta man 25? Oo. Tinga dirisaton do, galabot na yung tag 70? Ati, isa pa na. Hindi ka malukang may kwan pa mo. May dito sa Manila. May shipping lines pa charges? May shipping pa na charges. May ano pa na nga mga charges na da. Basta daw, amo na nga nagdako-dako siya gawa pag-abot dari sa probinsya? Mayara man 45 mayara man 50. Damo na. Kaya bisan gani kayo na ang kuhan Aksyon X, ang DTI pag-interview ko, na kayo mag-ano si Ma'am no Pablo mo. Kaya ginbakalay na blang may kuhan man, may dala man na eyeglasses bla, kung amo na design na wiper sa babaw, nabi amon man ang ginausar na amon gani mo, para na matabunan na yung mayong mo. Pero sila yung vice mayor, silba nilyaran, sila niya, any cover sa imo agtang, na katulad man yung bala sa kwan, katulad man yung sila niya sa improvise, mga ginahimo, na barrier sa mga motor, na hindi mo maniya piliton ginang tao, na dapat mayara isang standard, kayo, number one, ti another kagastuhan na, kung may branded gid o kung branded gid, kung dapat mayara gid sang required na standard, sa niya budlay na raya, masalaan ba karon sa publiko, kabasi negosyo, amo na Aksyon Rex. So, sila nga, para sa akon, ang iniisay sa gobyerno, okay man na, nga nagatag proteksyon sa publiko, kag bisan ang lokal na pulan sumagulod, huwag silang magpatuman, pero bisan ano lang kami, sa isang cover na pwede magtabon sa imukuya, pwede na, solo iya ka sabi si Alcalde. Yari siya sa iya sining na panayag. Any patient for that matter, will, for me, will do. Ang lantaw mo, affordability, although nga personally, I do agree nga siya, part na siya siyang safety mo. And ako na siyang bullet. But then kung may ara ka naman yung imo yung standard,
nga i-set up. Ang question pag ganyan ang availability sa market, pinapang-hoard na ganito ng Las Manila eh. And ano blang available sa market? Anything na i-cover mo sa face mo will do. Paras mo siyang mask, na makutang ka standard. Basi may supplier magmuda nga kwan nga ginawa payboard. At para sila ma-implement sila effective August 16 or 15. Manakop kada nga way gani available sa market. Ang shield, although nga we are also entertaining sila nga no face shield, no entry sa government offices. But ang question is the availability of the face shield. Anong cost niya eh? Now karon mas mas standard gino. Wayas na karon para sa mga barrier. Ang hindi man needed. Pas na pa face mask na N95 kit. For me, may advisory man nga kwan. Waay guro, waay sang kwan. Dapat waay ka sang brand or standard. Anything na makakover sa face mo will do. Ako ganiti ka kwan ko eh. Gaay visor lang ko eh. May antiparan ako. May antiparan ako eh. May shield na ko ya sa eye ko eh. Pero sinasang gasak na kayo sa motorcycle. Pag suksok yung helmet, may eye visor sa covered. Covered ka na ganing bilog kaya nga kwan. Na head. Oo. Kaya anong pag ginasa, suksok pag ginasa face shield. Impractical pala ka kwan na. Negosyo. Mo ginabais. Kwan na, sobra na. Ako ni personal lang yan. I don't know siyang kaya wisdom ni Mayor. Ako ni personal, di kon mo. Ang dakon ng tao nga may ganit si Baklan. Ito ikaw na bala, reasonable na bala. Ano mo siya, tipo mo kita sa dakwan ng 5 liter nga kwan ng water container at puslutan niya na kinasok niya sa ulo eh. Hinaya sigurado, ging close. Sigurado. Huwag mo mabriyan niya. Sigurado ko close kasi one more improvise. Ano ka na sa Rex person lang. Puwerte, no? Abot ang face shield kuno nga ginabaligya sa isa ka dako diri nga department store sa Bacolod tag 99 kuno. Diba sikon lang may quality guro mo? Ang pinakabarato kuno 65. Dalang sa may reclamation area blaong nga nagdubintay no ibini ano niyang do pinagustuhan ay nang nito wala niya DTI diyaw. Diba si may wiper na yan? Aba, siguro official with wiper. O kung nasa may aral na yan, sensor lang ako ang gaulan, may lain na yan na... Nga color? Amo na ba siya? Ba, siguro nga nagmahal niyang sa isa ni ka-department store sa Bacolod yaman. Ang balwa lang ni Trexie Busillo, 99 pesos official sa amuning store. Kaya ang pinakabarato, 65. Dapat sudlo na nisang taga-DTI kag konpiskaho, no? Kung matutuod silang nagalantaw nga mula ng presyo sang face shield ni. Sige, kay report na sa DTI para ma-check nila to. Oo. Sa mga nila. Kaga, why panaguro panugot gikan sa gobyerno ta nga magbaligya sang kasubong sinadib lang daw may ano na ganing ginapang tatak na nga inspected by amuni kag pwede mo na madispatchar bla kung mga amuni nga mga baligya. Ade, no nagagi sa quality control kag sa quality control. Kag DTI nagpasaga-saga sila pang baligya yang kamahal ni. Kasi kung pagsuksok mo na bala may ara siya na pwede mo maset na kung base ang sa tubang na nga daw kung daw crystallized lang nga type na yung ilang mo na yan nagmahal hindi mo nagyapon o plastic nagyapon kay piyod-piyod na siya mo at kung crystallized kung ito mahal pag inayay anong delikado ba sinusaag sa kalimutaw mo bla? Anong delikado na? Larihas man lang sila gali hitsura kag kuan ni sa downtown lain gidyang negosyo ya sang mga department store no lantaon ta ni karon mabakal ta tobla para mabalaan ta kun ano gid ka damo kita ma-test buy to karon sila hindi sa kupal ako para mabantuod kay mamno public na mo niya kamahal di sa mga malugbakal pila ganitong advisory sang DTI to. Actually sa Manila, in ordinary nga face shield, lagi na may 25 Aksyon Rex, nag-arrange sa iban tag 75 ang gid sa Manila. Okay. Ang mayog man yung lang pag-obra, kag ti pa rin sa mga glasses, isa medyo mahal giman na mo. Ang design niya, mag-consider man na siya na okay para sa DTI, pero kung
ang ila pinaplubo yan ti amo ng presyo ti that is another thing na dapat ko na lang tawag isang DTI Action Tax. Now, dapat inspeksyon gid sang DTI kung may quality ang produkto nila. Gani kag tinga nga nagmahal sila Gani. Kag kung di nila nakuha ni basi may rason mo na sila basi kung ang pagbakal na bala si mahal nga daw ang kapital. Kag basi sila nang ginambalan na sila na. Bisan malan na kay maganansyan na kay wala man supply. Gram na gyapon mabakal. Pero ari ang latest pamati ko lang karon ng tingog ni Vice Luwat pero may isa naman ka empleyado Aksyon Rex sa syudad Gasay sa Libertad Public Market na patay bangod sa COVID ni. Ang kaso Aksyon Rex na ining tao gani ko ining kuan ba empleyado nagatrabaho bilang isa ka sweeper sa Libertad Market. 59 years old inisa na patient ako na ang nagtaliwan. Kaya informasyon na isa nga nabaton sa alkalde may ginhilot sa isa ka market vendor dira sa Libertad. Kag after naging hilot niya nagsugod to dahil ng paglain sa iya pamadyag. Kag amatong ginalinan naging swab siya pinalikdan na Agosto 10 at Lunes. Isa mo siging contact tracing pero ang ginimoso sa yung contact tracer kaya sila nag-focus na hindi lamang sa Libertad Market kundi sa Purok, Sandro, Kimarangin, Tanob. Sa rin dito nagpauli ni ang napatay Aksyon Rex. Subo-subo niya, dugang naman ni kay Kapon ipermento. Why pa ni magwa no sa DOH report? Why pa na nagdugang. Kagabi lang mo. Kung kagabi siya napatay, most probably kung i-add-on at yung mga Domingo pa na Domingo pa na. Lawig pa na. Basi kabay pagkaroon magwa man niya. Pero ang tingog karoon ni Vice ipabati ko lang sa Rex. Kag isa pagid, sining hapon na meeting sila sa mga doctors. Kaya bangod ba na sa problema kag kanamon sa mga pasyente sa mga ospital. Damo nagareklamo sa Rex nga mga kwan nga mga pasyente bala na ginadialysis. Hindi sila makumudar. Kasi sa iban di kami mapatay ni COVID sa ilos dugo naman ni kinanglan tayo lalo sa dialysis basi mo ni kabangtan nga mapatay sila bla. Di man meeting sila na hapon. Actually schedule subong alas 2 may meeting, alas 4 may meeting naman lain yung grupo. Mga kapitan naman na iya ang meetingon na nila report kay Vice Mayor Sid Pamilyaran. Pero most likely ang ginadiscuss na subong parte ini sa sining mga doktor kung paano maserbisyuan ang nila mga kliyente nga nagakinahanglan sa dialysis services. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang Aksyon at hipon na sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Artay Hupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Sanbayan ay aksyon na din nabuso gikan sa Kapitolyo Provincial sa pagpanumbalik sa inyo sining palatuntunan. Ang Joy 1050. Simbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tauna sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:28 na nga oras, 12:28 na mga kaaksyon. Salamat gid sa report ni Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Pwerte man kag may isa naman nga ginbawian sang kabuhi sa manog limpyo tadira sa Libertad Market nga taga Purok San Roque, Barangay Tangob ang ginbawian kahapon or kagabi gid lamang mga kaaksyon bangod sang COVID-19.
Sige, kantuan tanang balita sa Kapitolyo si Aksyon na Naboso on standby. May kang tanan sa emergency room sang Talisay City Health Office, General Services Office, kag Bids and Awards Offices temporaryong ginpasiradan sumugod sining nga adlaw mga kaaksyon. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eden Naboso kag iban pang mabalita sa Kapitolyo. Aksyon Eden! Aksyon Rex, temporaryo nga magasira ang emergency room sa Talisay City Health Office karon nga adlaw. Subong man ang General Services Office kag Bids and Awards Committee Office sa Talisay City Hall agod i-disinfect kay Attorney Jonathan Aldama, City Administrator sang Talisay. Aksyon Rex, may isa ka lalaki nga medical worker nga na-destino ko na-assign sa ER nga nagka-contact sa COVID-19 positive nga taga-syudad sang Bacolod. Rason nga ginpaidalom siya sa swab testing kag ginpasira ang emergency room agud masigurado nga hindi kontaminado sang virus kag hindi na makalaton sa iban pa. Ang nasambit nga medical worker Aksyon Rex na naka-quarantine sa karon samtang ginahulat ang iya sini nga resulta. Sa piyak nga bahin, isa naman ka empleyado nga lalaki sang GSO kag BAC ang nakakontak man sa COVID-19 positive nga taga-syudad man sang Bacolod. Taga Bacolod ng Gyapon? Taga Bacolod, Aksyon. Do ginakulbaan sila no kung taga Bacolod magmumay mga checkpoint sa ibang nga lugar kung taga Bacolod kay mo yan hindi kaksulod sa ilang mga areas. Correct, Aksyon Rex. Preyos man bala sang EO ngayong panaog ni Mayor Escalante sa Cadiz. Oo, sa Cadiz to. Na amo na sa La Carlota. So, kay do aware naman sila nga grabe subong ang cases Aksyon Rex sa syudad sang Bacolod, especially mga locally transmitted abi mo. Correct, Aksyon Rex. Kaya mo nang ambal nila nga sila ang lang sila Aksyon Rex, naghihimo sang tikang para man protektahan ang ila sining nga mga pumuluyo sa ila man nasakupan nga lugar. Pero anyway, Aksyon Rex, ang GSO kag BAC sirado subong nga adlaw pero mabalik open sa August 17. Pero ang emergency room sa City Health Office sang Talisay until further notice pa. Wala gid sang exact date nga ginatag sa aton si Attorney Aldama kung saan liwat nga magbukas. Pero paano nila i-cater ng mga residente nilang nagkinanglan da mga emergency cases man? Amo nang bulubudlay na siya next. Pero nagabaton sila sige hapon niya sa mga pasyente man para magpa-check up and other concerns dira. Galing kay para hindi na lang makompromise ang iban, gin sigurado na lang. Kaya itong nakakontakto sa COVID-19 positive sa Bacolod, gin swab na. Kagkon magwa na kuno Aksyon Rex ang resulta, most probably operational na siliwat o kung buksan sa liwat ang emergency room sining Talisay City Health Office. Sa karon Aksyon Rex, may 39 ka COVID-19 cases na nga na-record sa syudad sang Talisay. Pamatasan si Attorney Jonathan Aldama. We have been close to May. Okay. Subungan lang. And then, ang mga ng GSO office at ang back office na bots, no? At ang purpose ini for contact tracing and disinfection of these offices. I think there is one employee na mo sa ER na nag-friendly sa Bacolod, may friend sa Bacolod. So, hindi ko happen sa be positive, no? But then, just to ensure na everything is safe, that's why si Mayor niya decided na ang ER anay i-close na for disinfection. And then, ang i-swap naman yung employee na hindi just to make Aksyon Rex, kabahin lang man sa pagpahayag ni Attorney Aldama. Tiyan mo na karoon Aksyon Rex sa kada LGU man sa palibot sa Negros Occidental. Naging mo man santang sa katikang Aksyon Rex para hindi magalapta ang ining COVID-19 virus. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Aksyon Ida Naboso. Una sa Balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you, Aksyon Eden Abuso, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, Las 12:33 na nga tunuras, 12:33 na mga ka-aksyon. Kada siglang isang orasan no? Standby na aksyon na Brian, gikan sa Nukpo, aksyon na Rek Magbanwa sa BCPO, kagangato sila nga mga out-of-town reporters. Dili kita na ihom, may tisi, kulang balang Malakay Finance Corporation, basi ko nagakinanglan ka house and lot. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:38 na nga tunuras, 12:38 na mga kaaksyon. Sige, daligid lang standby ay mga kaaksyon namon sa kanginan. Manumbalik kita dugay-dugay sa dugang pang mga balita, pero daligid lang niya. Standby lang sa mga greetings naton, balikan ko lang kamo sa diligid amang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig
pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon na kay Mars Florentino. Kainit na iya ka face shield nga may foam Aksyon Rex Canton. Ay, berti. Kung balalason ka, ang balhas makadto sa mata mo, pait na iya. Good non gid dalin sa kay Mars Florentino. Gani man. Kay Zan Ligarde Ortez, mayong udto Aksyon Rex, kagay na Nanay Hilda Ortez sang Cadiz City Permigid ka pamati, si Tiyay Eva Dolino o Dolieno, no? May lang nga pag-monitor sa kay Zan Ligarde Ortez. Kay Jocelyn Song Comedia, good PM lang. Thank you so much Madam Jocelyn Song Comedia. Kay Mike Jan Seva, may lang nga pag-monitor kagrit lang Buylugan brother diri sa Moises Padilla. And Helen West na, may lang pag-monitor dira sa Panukoy, kay Madam Helen West na, kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, dira sa Celine Homes, Barangay Stefania, good PM lang Madam Virginia San Antonio Olpenda. No? Kay Bibing Dagia Bautista, 60 lang ya Amon Rex, kay Bibing Dagia Bautista. Sige, thank you so much, Gidbing. Salamat gid sa information. Kay Trexie Busillo, grabe mahal gani tingala ko same lang sa sidewalk department area negosyo gidya duha pagin bakal. Tida mo ka man kwarta. Merly Dolido Magallanes, good PM lang, no? Kay Jerry Heroy Gayanilo Lim, kadlaw mga Chinese sa aton nga Pinoy mga uto-uto. Gani man. Kay Arceline Tan, ang tag 75 capital na 40 pesos lang na, no? Ayos. Thank you so much gid Arceline Tan. Kay Almera Lim Malasarte, Jocelyn Kalamaan, may lang pag-monitor, no? Richard Esmeralda dira sa Bangga Mayor Pitsahan sa Banwa San Isabela. Kay Ronnie Basa, may lang pag-pamati Ronnie. Kay Amelia Vilvar, masuksok face mask, face shield, helmet ang motor, may barrier pa, nakagwantes kag nakasapatos, still 2 ang gadala motor. Kung gaulan, makaputi pa. Ay, partido laban eh, damo-damo gino. GR Mainit Rihon, Gian Resisyo, may lang pag-monitor Gian. Kay Joan Mills, linga Aksyon Rex nga ang taong grasa wala gani ga face mask, wala balay. Okay lang haw, hindi matapikan COVID. Ay, don't know, no? Di ko kasabat na Madam Joan Mill. Kay Iderica Fort, sang OTTG Taxe, may lang pagpamati Iderica Fort. Kay Rodora Syoko, ang sunod nga ipatuman sang gobyerno official nga may dulunggan. Daw Mickey Mouse na ang tsura sang tawo. Ha ha ha. Ala, sige. Rodora Syoko, no? Carlos Gulaher, may lang pagpamati. Good noon, Aksyon Rex. Ang importante, Aksyon Rex, ang kamot gid kay bisan diin talang ng daan iuyat ang facial bisan ano na lang tani ma-improvise man o ang ginabakalta. Kung may description pa daw makapaminsar ka nga daw negosyo na gid ang dalagan sang COVID sa aton pungsod. Salamat, Aksyon Rex. Thank you so much, Carlos Gulaher. Kay Madam Virgie Balidor Morales, good PM lang. Sa Talunan, good PM lang. Sa linya Aksyon Rex, importante, gloves and face mask. Ayos. And Maduna Asaraga. Good noon, Aksyon Rex. Ano na lang pagsoksok face mask shield, face shield, abi kung naka-helmet ka. Kung manaog ka nasa motor, ano pagsoksok? Ibutang lang anay sa bag. Magupi na iya. Butang sa plastic kag ikabit sa motor. Makariwigit na lang ina ang mga dala. Katrabaho so gidya. Ayos, salin sa kay Maduna Arasaga. Maria Richel April, linga Aksyon Rex, makalusot man na nagyapon ng virus, maskin sarado pa ang face shield sa guya mo kay hindi yan naton makita ng virus. Salin sa kay Maria Richel April. Christopher De Loeste, may lang pagpamati kung maghulid ka sa asawa mo, need pa ang face shield. Hihihi. Bobby Munoz, may lang pag-monitor. Valencia Kinet, may lang pagpamati. Mardy Gonzaga, dala sa Barangay Alihis, good PM lang. Bobby Munoz,
Thank you so much gid kay Rom Aldia. May lang nga pamati, no? Anabel Garcia, good PM lang. Kag kay Celidonia Santillan sa Lacardota. Lisa Monte Castro, may lang nga pamati. Kag kay Kagawad Anili Gikelyes kag Linet Ganggoso Gasilaw sang Proctres Barangay Himamaylan, Barangay 4, Syudad sang Himamaylan. Halin sa kay Lisa Monte Castro. Kay Nings Villaros, kay Nings Villaros. Kag maayo lang da nga pagpaniaga kay Nanay Emma, kag kuret kay Mamapin, kag sabana kong Sibuyat Villaros. Ayos, sige. Dagang salamat kay Inday Chris. Dira may lang nga pag-monitor sa Barangay Estefania. Inday Chris, may lang nga pag-monitor, no? Ayos, sige. Daligid lang mga kaaksyon na. Standbyan ay. Manong balik kita sa diligid lamang madugay. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang makaaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:46. Oras gintulong sa kaalwan. Nasa tamang balita o nasa tamang serbisyo. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Pabalik kita diri sa aton sining nga pangalagad, may lang nga pag-monitor sa kay Warliton Nisya, kay Jose Herson Lapinig Julio, kag happy 7th birthday today sa kay Jeremy Austin Tiborks da Bahil Pia sang Punta Taytay. Ayos. Kantuan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sinimay kang tanan sa El Top Caravan patigayon sa siyudad sang Bago sa Agosto 19 kag 20. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon na Brian Morden gikan sa Nokpo. Aksyon Brian. Rex, ginapamalo karon sa Negros Occidental Police Provincial Office ang tanan nga mga katauhan nga mahihon mag-uyat kag magdala sang armas lupang apang wala sang lisensya ini dapat kuhaan gid, no? So diri sa Negros Occidental may ginapatigayon ini sila nga neuro license to own possess firearms o kon Hilltop Action Rex, Hilltop Caravan. So nagligad to sa Cadiz City sila, nagliligad nga mga binulan. Pero sa 19 kag 20 sang Agosto karon nga tuig, Miyerkules kag Huwebes ina dason nga semana, pwede kamo kakadto sa Bantayan Park, siyudad sang Bago. And dala kamo sang inyo sining kwarta of course, no, para makakuha kamo dito, maka-neuro kamo kag kun pasado hataga na kamo sang Hilltop card kag pwede na kamo maka-process sang armas nyo nga wala sang lisensya, armas nyo nga nag-expire na ang lisensya, kag kung sino man ang luyag pa nga magbakal sang armas lutang apang kinahanglan nga magkuha pa sang lisensya. So ini ang programa sang otoridad ang tinutuyo sini suno kay Police Major John Joel Batusan agod nga ma-account kung sino to ang may mga armas Action Rex, no? So imbitado diri ang mga kaiping nga banwa kag syudad sa probinsya, hindi lang kay taga syudad sang Bago mismo, kag pwede ka makaparehistro online. I-check mo lang dira ang sang PNP, may makitaan ka dira. Pwede ka maka-go online and hatagan ka sa information dira, or pwede ka na maka-walk-in dito sa 19 or 20, pero mas priority ang parehistro na sa online Action Rex. Ari si Matos-Matusan angot sini. Sir, may pagkayo aton Euro Hilltop Caravan dito sa Bago City, sir. And we are inviting everyone, especially yung mga parents na nag-expire na lisensya o may bago nag-expire na Bago City. In coordination sa atong regional director sa si regional director si Pumuspusan and our PG Police Criminal Lumitalgi may pagkaingat dari sa caravan sa Bago City sa August 19 and 20, sir. Sir, sa particular pakisabi, ano ang dapat nila kadalawan, sir? Ang pinaka-importante din, sir, online registration na medyo sa SEO, sir. Pagka may online registration na nag-select sila, sir, anytime on August 19 and 20, sir, pwede na sila kasi makakanto kung makita sa atong staff sa region sa Neuro, sir. Ang mga balita gikan sa Nokpo. Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa mga Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon na Brian Morden. Matapos ang balita sa Nokpo, kaduantang balita sa BCPO, si Aksyon Eric Magbanwa. Si Captain Leo Istopa balik-hipin na sa Police Station 2 samtang Major Sherlock Gabana gindestino temporaryo sa admin office ang BCPO. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Alright! Aksyon Rex Peregrino Cantong. Ayun di purma.
galupok ba? Oh yes, resulta ina sang linuto ni Jo Marie. No? Okay. Ni Jo Marie the best galuto in the world, no? First class nga mga linuto Axorex, no? Laban. Amo gid na siya nga daan magluto ya. Laban nga mga laban niya galing laban niya galing ginabutang sa linuto ya, kung hindi manok mamoy. Ate, amo nang labalan ya, kaghapos lang baklon mo. Ayo di purma. Kami tali ba Axorex mga sipos man tani blahaw. No, mga sipos nga mga wanabi tilapia. Nang buhi, mga sipos Black Axorex. Mga buhi. Ate, sila sang kanding. Oo, hindi ang sipos. Ano daw may gilpala ka kasi mga sipos ka buhi Axorex? Ano daw si Mablang Sa taon ko ba? The best ka sipos yun, no? Buhi ina nga sipos Axorex. Kag the best ina nga sipos, no? Ate, amo ning mayo nga sipos. Kag ang inang nagwap lang bago nga sipos na niya, amo nang nami Axorex, no? Ibutol sa linuto ni Aksyon na Jo Marie. Mayo ni. Mayo nga seafoods. Kahit buhi lang, no? Mayo ni. Amo ni Jom, daso ng baklon mo, Jom. Nga seafoods, Axorex. Kaya the best nga seafoods, eh. Correct, Kaya may seafoods din ang hindi mo ni siya matando kung hindi mo ni siya makantahan sang touch by touch mo. Nano yung seafoods? Ay, sos, kilala makantahan mo na siya sang touch by touch para nga magiho-giho ang buhi nga seafoods, Axorex. Okay. Ano na padala ko na sa imo, no? Ang bagong seafoods nga buhi nga may kanta touch by touch. Ara na? Ari na. Good. At least kompleto na, no? Amo nang duha ka mga seafoods ka dapat panakot ni Jo Marie sa ginaloto ya kung aga nga ginakaon tadi, no? Thank you so much, Gid. Sa ano sa seafoods? Sa seafoods. Ikaw tuyo-tuyo kadlaw si Mr. Manuel Como. Ang listener taba sa Silayda. Kasi pare John Solinap, subo ka monitor? Pare ta John Solinap sa Axorex ka monitor subo? Wala nga pagpamati na kay Sir John. John, kakay kumarita, Ronaldin Solinap. Sa La Carlota City. Kita pag-orsa ka ka panyaga Axorex. So daw, amo na nga daw nag-enjoy gisa, no? Sa imo sining number 1 program ang BBB, no? Kag kay Parinono da gisando pre. Musta ka da pre daw way ka pabulbatsag sa mo ni Pare Rexao? Aga painunong pa sa bulbatsag ka mada once and for all. Ga kwa sa kuno builo. Para nga mayong salyada ya. Ayo di purma. Sabi ko para mayong delivery ya, no? Tila ba na da salyada gani? Okay sa salyada na lang delivery, no? Free delivery. Free at delivery. Your home. No? Ayo di purma. Hindi amo. At your home gidya? From our home. So that we are happy, no? Gani man. Si Albing, bisan wala gani ka-happy man siya. Sino? Si Albing Grabay. Ate, siya pa yan. Nanamihan sa samdua ka mga pakinaso, no? Pakinaso. Yan pa nang namin ang pakinason. Ya, sa ikaduha lang ko kayang una, hindi ko na ya. Mapili ka pa, ha? Mapili sa pakinasong nga kaulo niya. Ano ko ang gagiyaw nga ito, gabuhi ko, no? Ay, magalangit. Amo na lang yan. Lingawas sa subong kay Waisa off subong mo. Opya subong. Dugay-dugay, opya? Dugay-dugay pa pero bilog na adlaw off yan ni tani mo. Galing kay galing kay Call of Duty. Kung mga kulang ta, Call of duty siya. Duty siya, no? Sila kay ginasupot-supot siya man, supta lang mayo, pre. Kagibuga tayo. Mama pa. Kay Kagawad, Jofred na kagay Kapchad. Kamusta ka mo ba sa Barangay Robles? Kagawad na Jofred, mga kagawad sa Barangay Robles na may hapon gid, no? Kagmano dira kapag pulo pamati, no? Gani man. At least giga-enjoy sila Axorex. Laban. Sang sining imo nga programa, no? Ano na tong kay Kapleo Estopa? Nagbalik siya gali? Ara ka siya, nagbalik na sa Axorex sa station number 2. Right after sang may kabulang schooling sa public safety officer advanced course bala dito sa may Cebu
Kaya dito na sa nagpatikayo sa schooling niya. Balik sa subong adlaw, actually sa pizza 12 pa siya, nag-assume sa sining pagpungko bilang hepe sang station number 2. Bisa nga ting order niya dated August 10 pa, no? Aksyon Rex kagasuno sa kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico ang PAO sang BCPO. May another position pagin si Estupa do siya ibutang anay temporaryo nga concurrent headman sang City Drug Enforcement Unit sang Bacolod PNP Aksyon Rex, no? Kay si Police Major Sherlock Cabana ang hepe sang station number 2 anay subong ara naging butang temporaryo sa admin office sang Bacolod PNP. Sa konfirmasyon niya rin si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico sa interview sa Aksyon Radyo. Confirm na effective August 12 magbalik na daya si Police Captain Leo Estupa. Ano matabo kay Major Gabana, Colonel? Sa subong kay may ara kita diri reshuffling as part sang aton nga staffing pattern daya sa Bacolod City Police Office, gin-assign siya diri sa aton sa admin as per guidance ang aton nga City Director, pending kon may ara siya nga posisyon nga gihatag sa aton nga City Director diri sa anay magapungko sa aton nga admin. Pero siya gyapon sir ang malid sa contact tracing team gyapon as isa na gyapon. Yes, kay wala man na madula sa iya kag ang tanan nga mga orientation, mga training na kag seminar siya ginaya naka-attend Aksyon Eric. Si Captain Estupa, I heard daw may concurrent pag siya nga position as CDEU head? Yes, ina nga office order na basahan ko na Aksyon Eric, pero subongan mangin station commander na siya, pas priority na niya subong ang trabaho sang isa ka hepe kay kabudlay subong pag mag-station commanders ka. But we are still waiting. Kay base may additional naman kita nga personnel nga igihatag sa aton ang Pro 6. Kay hindi pwedeng occupy niya ang duwa. For the meantime nga kulang kita sang officer, amo gina siya ang matabo subong Aksyon Eric, mag-dual function siya. Hindi man niya basta ma-abandon ang isa ka posisyon, kay dapat officer lead man na siya ang mag-head kita sang City Drug Enforcement Unit. Si Police Colonel Ariel Pico ang Public Information Officer sang Bacolod PNP ang utili sa pag-assume balik ni Estupa bilang hepe sang station number 2. Ang inyo kaaksyon sa Bacolod PNP una sa balita una sa Aksyon, Aksyon Eric magpapag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Daligid lang standby mga kaaksyon sa aton sining nga mga out-of-town reporters. Siya rin ang pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement Evergreen
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time la 1:03 ng aton oras. Sa iluhan tanan ang mga reports sa aton sini nga mga action reporters. Unahon tanay ang report gikan sa siyudad sang Sagaya sa kay Aksyon Talmon Forte. Ini may kangtanan sa isa ka persona. Dakop ini sang mga kapulisan sang siyudad sa Sagayho pagi sa warrant of arrest mga kaaksyon angot sa kasong reckless imprudence resulting to homicide. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Tamon Forte gikan sa Dakbanwa sang Sagay. Aksyon Tam. Yes, Action Rex, isa naman niya ka-wanted person ang matigayon nga madakop sang katapos ang kapulisan ng Sagay City PNP sa pagpamuno sa pag-supervise Police Major Albert C. Agosto 14, 2020, pasado alas 8 kainasing aga sa may Purok Pulo, Barangay Vito, Ciudad de Sagay. Sa suspitado kung sa wanted person mo si Christian Obida E. Urita alias Ayan, 23 anyos, single kag-residente iya sa nahinambitan nga doog, pasado alas 8 kay na Action Rex gin-operate siya sang operatiba kag gin-serbihan sing warrant of arrest nga may criminal case number 8858 sa kaso iya nga reckless imprudence resulting to homicide kag gin-issue ini kag ligdaan iya ni Honorable Judge Diana Marieta C. Cabusaw, acting presiding judge sang MPCC sa nga nabase diri sa siyudad sa Sagay kag napitsan ini siya sang Agosto 12 tuig 2020 kag nagrekomendar ang korte sa sini nga persona sa balor 60,000 pesos para naman iya sa iya temporaryo nga kahilwayan. Subong ining persona hunong sa custodial facility sang Sagay City PNP. Balita gikan diri siyudad sa Sagay, Aksyon Tamon 14 report una sa balita una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you sa balita Aksyon Tamon Forte gikan sa Dakbanwa sang Sagay sa iluhan tangkadi si Aksyon Roger Gotti binimay kang tanan sa Idigutong Manufacturing Corporation tagiya sang tanker truck latong nakabunggo sa waiting shade resulta sa pagkautod sang tiil sang isa sa mga biktima nagbayad na sang danyos. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotti. Sa detalye sining mga balita, Aksyon Roger. Action Rex, nakako na sa amicable settlement ang tabo nga aksidente sa bahin sa Krusing Baldirama, Barangay Luna sa itong tinarigdan nga Agosto 5, mga alas 7 takna sang aga saan nga magmunggo isa ka oil tanker truck nga ginapanagyan sa Gutong Manufacturing Corporation sa Subang Dako, Mandawi City. Pinagiman sa ila sining Operation Manager nga si Mr. Oscar Ontal nagbayad din isang danyos sa mga nabiktima sa ito nga mga tinion. Ang tricycle nga sa diin ginapanagyan ni RV Dinsing nga na-damage. Ginbayaran man ini subong man ang isa ka refilling station sa nga tubig kagining nga hospital nga si Ros Ann Galang nga pasahero sa tricycle sa matabo ang aksidente. Ginatagan man sa nagkaigo nga compensation ini ang isa ka empleyado sa city government sa siyudad sa Cadiz nga sa waiting shed sa itong mga tiniyon na sa din utod gina iya sining TL ining si James Colonia 35 anyos. Sa ato lang may baluan kay wala man ma-record sa blotter entry sinigid lamang nga aga ang ginpagbayad pero kadamo sang sobre nga mayunod nga sa diin nagkakaigo nga amount agod nga mas sufficiente man ang danyos para sa mga na biktima pero ang waiting shed iya nga ginapanagyan mismo sang Barangay Luna ginbaton ni Kapitan GC Albido ang 81,000 nga bayad dalin sa Gutong Manufacturing Corporation. So ang sasakyan masikaron sa hapon ma-release na ang driver na release naman pagkatapos ang prescribed hour of detention pero ang iya sining driver's license ang yara pa sa kahit police patrolman Dindo Ibag ang traffic investigator bangod nga wala pa nila masitold ang ma-total gisitold ang ila sining danyos sa kay James Colonia. Sunod sa kay Mr. Oscar Ontal nga mo ang operation manager, nagatag na sila sa mga
200,000 na ginbayad sa ospital apang ila pa nga pahimuan sang tiil ining nautdan sang batiis nga nabiktima sining oil tanker sa matabo ang amo nga aksidente. Report gikan sa syudad sa Cadiz una sa Balita una sa Aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutim sa report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotim, balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Matapos ang Cadiz ay luwanta si Aksyon Percival Villamor. Ini may kang tanan sa 21 anyos nga lalaki dakop sang mga kapulisan sa siyudad sang Bago pagi sa bypass operations. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Percival Villamor. Pers. Yes, Action Rex, ang Bago City Police Station nagkandak sang bypass operation alas 8 sinigid lamang nga aga, Agosto 14, 2020. Dito sa may crossing Kamatis, Barangay Sampinit, Bago City, Negros Occidental. Ang operation ginapamunuan ni Police Major John Joel Batos-Batosan, Chief of Police sang Bago City, upod ang Drug Enforcement Unit sang station. Nagdakop dire kag naaktuhan nga nagabaligya sa aton nga Porsche buyer sang pulis. Nadakpan dire si Devin Agana Ikaymara. Devin Agana Ikaymara, 21 anyos, soltero, kag ni siya pumuluyo sang Purok Masinadyahon, Barangay Sagasa, Bago City, Negros Occidental. Nabaklan siya sang aton Porsche buyer sang isa ka heat-sealed transparent suspected shabu, kag na-recover sa iya ang tatlo pagid ka heat-sealed transparent heat-sealed suspected shabu. Kag na-recover man siya ang tatlo ka panid nga tag isa ka gatos ka pisos, Action Rex, nga amo ang bypass money nga amo ang gingamit sa pagbakal sa iya. Kag ang items nga suspecting shabu ginsulod niya ini sa pouch sang driver's license. Upod ang driver's license didto na recover sang aton kapulisan sang Bago City. Karon ini ang suspect ara karon na detain sa Bago Police Station. Report live gikan diri sa Bago City para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor, naga-report sa Bacolod. Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Percival Villamor, balita gikan sa siyudad sang Bago. Sa kay Alex Alfabito, may lang pagpamati. Mayong Oddo Action Rex, tamiyaw ko lang da Mama Chinet kag mga upod diya sa Mayas Restaurant sa Silay. Kay Alitz Alfabito, nagika ng pagpanamyaw. Kay Chris Vilma Treyes, may lang pagpamati. Bijon R in Contro. Happy birthday, stay safe lang. Like Aksyon, safe like. Safe like man. Sige, thank you good, Chris Vilma Treyes, no? And Fred Ninya, may lang pagpamati. Greet lang asawa yang si Lilibet Ninya, sang happy birthday. Ayos, thank you so much. Ang panamiyawalin sa kay Fred Ninia. Kay Cathy Bear, may lang pagpamati. Bibo Trojo Jr., dra sa Hinubaan, good PM lang. Christian Roa sa Victorias. Jodette Calves Pamposa, may lang pagpamati dra sa Emerald Street, Tangob, Ramilo Village, Barangay Tangob. No? Thank you so much, Jodette Calves Pamposa. Kay batchmate Remark Lamayo, may lang pagpamati. Remark Lamayo, kag sa mga upod niya dira sa nagakaon si Ate Helda, si Ami, John Paul, kag Boss Fark. Ayos, thank you so much, Gid. Sige, daligid lang mga kaaksyon. Standby sa pagpanumbalik sa inyo sining palatuntunan. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa.
Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, 1:19 ang aton oras. Daw kalang-alang nagid sang tiyempo ta mga kaaksyon. Dugay-dugay mangin kaupod ninyo si Aksyon Wilma Sugaton sa This Is My Life program. Sige. Ayos sa way pa makachibog pagchibog na kay hapon na doon. Salamat gid mga kaaksyon sa inyo sining nga pagpakigupod sa isa edisyon sa Aksyon BBB sa Biyernes na nga pagpangalaga. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan Aksyon Rex Cantong mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,